Mandurriao PNP may ginauyatan ng CCTV footages nga posible makabulig sa pagtumod sa mga suspect nga nagtiro patay sa Indian National. Si John Sala nakatutok. Nagapabilin nga ligom dulom ang kapulisan sa identity sang sospek o kung mga suspetsado na nagtiro patay sa Indian National nga si Hatinder Singh. Suno kay Captain Val Campbell may mga dugang na nga CCTV footages nga ila nakuha nga nagapakita sang mas klaro nga detalye sa posible getaway vehicle nga gingamit sa mga sospek. Ginpalapad na namon ang area na kung diin pwede kami makakuha. Even kung diin naghalin prior ang aton victim, ina-check namon kung ginasundan na siya bala, nasundan siya sa motor, ginasundan siya sa salakyan. Gindeklarar nga dead on arrival ang biktima sang gindala sa ospital bangod sa patal nga pila sa iya likod. Pagpautang kag masami pagmaoy kung nakainom ang ginasundan nga motibo sa insidente nga natabo Martes ang gabi sa Barangay Guzman, Hisena, Mandurriao. Ginkakasna sa kapulisan ang isa pa gid nga anggulo nga robbery hold-up. Wala sang belongings nga nakuha, even his cellphones, even his money nga arada sa iya, ang siyang motorcycle wala nakuha. Ang manner lang abi is after nga gin-shoot, nagpalagyo lang ang suspect. Unlike yang kung may hold up, may nagtayaay pa or may mga komosyon pa. Upod kay Hans Disherto, John Sala. Western Visayas.